Kapuso pagbaligya sa sulod sang Iloilo Terminal Market, tubtob na lang sa Miyerkules. Mga vendor amat-amat na nga nagahalin sa temporary stall. Samtang provincial jeepneys dumilian naman nga mag-park sa merkado sumugod sa una nga semana sang Hunyo. Ini ang gitutukan ni John Sala. Duwa ka adlaw na lang antes formal na nga siraduhan ng Iloilo Terminal Market para sa pagbaligya sa mga vendor. Pagabot sa Hunyo 1, kinahanglan nga ang mga manugbaligya nakapwesto na sa temporary stalls nga nahamtang sa palibot sang merkado. Gani subong amat-amat naman nga nagapwesto ang mga manugbaligya. Kaangay kay Manang Cho na nga gin-inspeksyon ani ang iya sa iluhan nga temporary stall agud mahibaluan kung paano paiguon ang iya mga baligya. Mas tante ka lang, di obra ka lang na kami. Kung ano lang ang ginbaligya mo sa sulod, buwinan mo lang kung damo mo stakti buwinan nga tanan ara. Pero ma-prepared ka man Nga. Si Manong Rodelio sa Miyerkules pa kuno mahalin sa iya stall. Tub-tub subong palaligban sa iya sa gihapon kung paano mapaigo ang iya mga baligya. Ilabi na nga sako-sako sa mga ulutanon ang gina-deliver sa iya. Rolado lang kargay, kargaan na lang gamay-gamay. Bombay pa sa Bombay lang uro ang makasulod Mangun may mga temporary stall na sa palibot sang merkado, talulupang doon naman ang paggutok sa mga salakyan. Gani suno sa PSTMO, sumugod Huwebes, Hunyo 1, dumilian na ang mga provincial jeepneys nga makapark malapit sa merkado. Tub-tub na lang ang mga ini sa mga terminal. Kung puno pa sa parking ng provincial jeepneys, ang problema sa dara, kung magutok kag mas traffic, mas pa-discourage ang tawo nga magkanto sa terminal market naton, mas mapirdi aton mga vendors. Apang suno kay Tatay Ernie, disbentaha para sa ilang mga pasahero nga masami nagapangumpra sa super ang pagdumili sa mga provincial jeep nga makasulod sa merkado. Pag para halin mo super, bit-bit ka na kano mo, dito ko na lang, te karon magalin ka na, ma-plate ka pa sa tricycle. Te kung dito ka sa tagbak, sakay ka naman sa ungka, matrasado man ang jeepney sa ungka. Apektado ang mga jeepney driver apang mas naluoy kuno si Manong Jude sa mga pasahero nga mabudlayan sa sitwasyon. Nakita gina mo ng problema sa terminal mo. Kung basta sa auto nga kita gina mo ng problema nga pila-pila kita ng pasahero. Hindi makupapansang modernize nga jeep nila kung sila lang saligan mo. Ang mga highway nga nagkakadto di. Pagklaro sa PSTMO, pahanugutan sa gihapon ang mga jeep nga nag-deliver sa mga baligya nga makasulod sa merkado apang hasta lang alas 7 sang aga. Upuan kay Cirilo Lenduque. John Sala. 1 Western Visayas.